Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Hulyo 18, tuig 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Ginaligar hakot system, ginalantaw, nagapanggamo sa Comelec registration sa syudad sa Bacolod. Negros Occidental, may galastuhon sa kampanya kontra dengue. Sa balita national, plaza type nga pagpanagtag sang national ID ginaduso sang PhilPost. BSP kag PNP ginpasakan sang kaso ang TikToker nga nagsunog sang 20 peso bill. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Action namon nga naga-monitor via Facebook Live sa DYEZ Action Radio Bacolod. Happy Monday sa aton sinisubong mga ka-action nga naka-tune in sa aton sining nga pagpangalagad. Balik no, kami tandem ni Action and Defensor sa aton sining nga evening newscast diri sa may DYEZ Action Radio Bacolod. Sige, padayon lang sa pagpadala sa inyo sining nga mga komento mga ka-action pagi sa comment section sa aton sining Facebook Live. We are live as well sa www.actionradiobacolod.com.ph sa mga inyong sinitag-tag sa mga transistor radio o kung pwede man sa YouTube channel sa Action Radio Bacolod. Live man kita mga ka-action sa official Facebook page ni Action and Defensor kag Action Dale Salazar. Sige. Sige, padayon sa pag-comment kay this time, pag-umpisahan na ang pagbasa sa inyo sining mga mensahe kag greetings sa ato sa Facebook Live. Good evening Sir Diding, alohamiento, mayong gabi Sir Dale and Inday Ann. Salamat gid no. Good evening dira sa family, alohamiento. Sir Ray Flores Barioga, present sa aton sininga pagpangalagad karon nga Monday night. Good evening man kay Lacson de La Paz Chloe. Good PM ka action. Greet ko lang kay mother ko nga si Maria Luz de La Paz Lacson sa Purok Mambusaw, Barangay Tabu, Banos ng Ilog, Negros Occidental. Thank you. Salamat gid. Kalina kay Lacson de La Paz Chloe. Salamat gid kag nakasulod na sa ato sa Facebook Live si Madam Tia Kimari Mana. Good evening dira sa inyo. Section An, dito section An man, doon nagawa pa siya. Sige Padayon lang mga ka-action sa pag-comment. Pag champion ang ginamit mo, may pagkahan. Mga magsulod si Action An, may hinasikaso pa siya sa sagwa. And later on, no, basa ko na to ng inyong sining mga additional greetings. Sa mga Facebook Live viewers naton, please follow and like ang tag-sa mga Facebook pages sang news team, no, sang DYEZ. Search nyo lang, Action Dale Salazar. Click like and follow. And then araman sa Action and Defensor, Action Rex Cantong, Action Dorel Cabato. Kay dira namon gina-share no ang part no or mga activities nga ginahimo man namon bilang mga media practitioner, reporter
hatagan ka mo sang part of sa kamo sini nga ginaobra sa life, no? So click like and follow ang amon sini nga mga tagsa-tagsa ka mga Facebook pages. Of course, news and information nagapost man kami dira, and syempre ang Aksyon Radio Bacolod nga Facebook page. Good evening lang kay Magallanes Ninfa. Good evening Action Dale and Action Ann from Barangay Alihis. Oy, Barangay Alihis, taga diin ikaw madam sa Barangay Alihis. Kamusta dirang paniyampo? Good evening man kay Gems Pring Graces. I hope tsakto ang pag-pronounce ko sa imo singalan, Gems Pring Graces. Good evening watching live from Canada. Si Jerome Alilane Lourdes Catalan, present naman sa aton sininga pangalagad. Medyo husky makaksyon ang aton sininga tingog, no? Kay daw hindi gid mayo ang aton sininga paniyempo, no? So sa makaksyon naton ngayara subong sagwa, nagapauli sila tagsa-tagsa ka mga panimalay. Keep safe and stay dry gid makaksyon para likaw kita sa mga flu-like illnesses, no? Para at least safe kita kag sige-sige ang aton sininga pagtrabaho. Mayong gabi kay Bebe Gregorio Yulo. Ay, namin sa ngalan niya ba? Bebe, sana may baby. Sige, kay Bebe Gregorio Yulo. Good evening. Salamat gida sa pag-monitor. And syempre, na-invite natin ang aton sinimang ka-aksyon nga mangin members ang Action Radio Bacolod Community. Search nyo lang ARB Community. It's a private group nga pwede ka makashare sa mga newsworthy nga mga events sa inyo sininga community. Kung may mga missing items kamo, pwede nyo man nila ma-post sa ARB community. So, i-search nyo lang Action Radio Bacolod Community, then click join. Kay later, i-approve na siya sa aton sininga moderator kag mga admin sa sina nga private group mga ka-aksyon. But if you want to provide information or magatag sang scoop sa DYEZ, pwede ka mo, kag gusto nyo anonymous ka mo, through messenger lang sa Action Radio Bacolod Facebook page. Para hindi makita sa mga members sa mga private group ang inyo siling information or ang relay ninyo, no, nga mga newsworthy events sa inyo siling community or malabyan ng mga aksidente. Sige. Kay Lynn John, sakto na yung pag-pronounce ko, Lynn Dion. Si Lynn Dion. Good evening Action Day. Great ko sa family ko, Shando, kag family at Tsura dira sa may syudad sang La Carlota. Sige, salamat gid kay Lynn Dion. Ay, kanami sa inasin mga ngalan. Sige, salamat gid sa pagtutok makaksyon na. Standby kita para sa mga balita lokal. Padayon lang sa pag-comment and later on after local news, balikan nato ng aton sininga comment section sa aton sininga Facebook Live. Standby para sa mga balita lokal. Ang elementary nga evacuation center. Action Radio Philippines Standard Time las 6:19 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginatan-aw sang Comelec Bacolod ngang hakot system ilabi na sa mga pamatanon amo ang nagapagamo sa nagapadayon nga pagparehistro. Sa interview sang media kay nasang aga ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, may mga pamatanon nga may dala nga barangay ID o kon barangay certification pero sa mga inisyal nga interview matukiban nga sa iban nga barangay nagapuyo ang ila ginikanan. Bawon sini nagapangabay si Kanya sa mga barangay officials nga isyuhan lamang ID o kon certification ang mga residente mismo sang ila barangay. Para sa election officer, wala sang problema kung aplikante lamang ang nagapila pero nagatuga naman sang problema kung mayara sang may nagasulsul. Bukas naman ng Comelec Bacolod sa pagbaton sang petisyon bangod ang tanan nga nagparehistro ang dapat paaprubahan sa Election Registration Board o kung sang ERB. Alam mo, isa sa nagagamo, ang isa sa nagapagarot sa pila. Actually, kung tanaw, wala dira naton, kung mga kabataan, malang mga aplikante, malang ang nagapila, wala man nadasal sa problema, nagasulod lang ang problema kung may nagasulsol. Labat yan si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya.
Nagpaandam ang COMELEC Bacolod sa mga persona nga hindi otorisado nga nagahatag sang numero sa mga nagapilang aplikante para magparehistro. Ini kasunod sa report nga may lalaki nga taga Barangay Banago ang naghatag o kung nagpanghatag sang numero sa mall voter registration sa Robinson's Place, Bacolod. Ginklaro ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, ang ilalamang personal ang nagarelease ang priority number kag wala na sa iban pa. Suno kay Kanya, may ginpangabay man sila nga pulis kag bitaw personnel pero wala man sila nagarelease ang numero kundi masiguro lamang nga matawhay ang linyahanay. Dugang pa ni Kanya, ginapatuman sa management sang mall nga wala sang may makalinya sa ilang nga jurisdiksyon kung wala pa sang lasay sang aga. Ginpasaka na sang COMELEC Bacolod sa 600 ang priority number nga gina-issue sa mga aplikante. Ini magluwas pa sa mga priority kaangay sang senior citizen, PWD kag heavily pregnant. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran nga nagakinahanglan sang kooperasyon kag suporta ang Marcos administration sa ginapaabot ka State of the Nation address sa kon SONA. Ginpahayag sang vice alkalde nga natala na ang ipresentar ni Marcos ang estado sang pungsod Pilipinas. Suno kay Familiaran na plastar naman sadto ni Marcos ang iyang mga prioridad nga mga programa sa iyang inaugural speech nagligad nga Hunyo 30. Suno sa opisyal, magluwas sa krisis sa nagapangatubang man ang administrasyon sang depleted nga budget, economic crisis, health crisis, kag iban pagid nga problema. Para kay Familiaran, wala ini makabaton sang imbitasyon sa SONA kag posible, mga local chief executive lamang ang imbitado. Sa dugang nga balita lokal, may dugang nga isa ka patay nga na-record sa syudad sa Bacolod bangod sa dengue. Sunod kay Dr. Grace Tarang, pamuno sa Bacolod CHO Environment Sanitation Division, ika-7 nga napatay sa dengue sa syudad ang 11 anyos nga babayi nga residente sa Barangay Granada. Ginpayag ni Tan, ginakabig sang pamilya nga flu-like ang ginbatsyag sa nga napatay kag ulihin na nagpa-check up. Nagpanugyan si Tan sa publiko nga dako mabulig sa temprano nga pagpa-check up. Kag sa record sang CHO, ang syudad may kabilugan nga 345 ka kaso sang dengue, nga may 7 ka napatay tubtub Hunyo 9 nga datos. Mas mataas ang 202.6 o kung 202.6% ikumparar sa 114 ka kaso nga may duha ka patay sa parehang panahon tinalikdan nga tuig. Na-record man sang CHO ang clustering sang dengue sa 14 ka barangay, lakip na ang Mansilingan, Takuling, Handumanan, Alihis, Sumag, Tangob, Singkang, Villamonte, Cabug, Filisa, Granada, Barangay 14, kag Estefania. Ginpatag sang CHO nga nagakatabo ang clustering kung may kapindua ka dengue cases sa isa ka semana o kung isa ka kaso sa kada semana sa sulod sang sunod-sunod nga duha o kung 3 ka semana. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23 sa DTX 500. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador? Ano ni siya man? Kaya yung bako tani ka, no? Taga-retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday, pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko lang siya i-text, liwat. Karon mo sa text ay idungan mo lang sa imo. And we are back online mga kaaksyon para sa ikaduwa nga hugnat sa aton sininga. Greetings online sa mga nag-comment sa aton sininga Facebook Live sa ARB nga page, no?
Sige, halos nabasa na natin action ang aton sa mga greetings. Dili kita sugpo na kay Madam Ana Sinoro nga naka-tune in subong Monday night. Salamat gid. Kagara man si Sir Ricky Soriano. Ricky Soriano, good evening action day. Monitor lang ko diri sa may Georgina Subdivision Barangay Mandalagan. Tamyaw ko lang si Greg Villegas. Oy Greg, kamusta ikaw? Sang barangay Maaw. Salamat gid. Syempre friendly ko actionan. Sir Greg Villegas, mayong hapon. Mayong hapon. Si Madam Erlinda Bolves Mas Banyo nakatutok man, madamo gid nga salamat. Sige, sakay Manang Dorothy Hersin na naga-monitor, pakigreet niya lang ko no family Hersin and Hawili sa taga Kabura halin kay Dorothy Hersin dira sa may Kuwait. Salamat gid nang manunang nga paga-monitor sa imo. Nagsayban pa gid naton yung mga ka-action nga naga-monitor man sa siniyang oras. Nag-loading siya action deal. Yes, nag-loading bangod malain ang aton sininga panyempo kag nagaka-apektuhan ang aton sininga internet connection action Abi ko nagaka-apektuhan man ang golden voice. Na kay do ka husky sa amon sa mga voices no. Husky nga hindi ido. Diba, Berlin Double Vest Mas Banyo, good evening. Si Lynn Dion. Diba? Lynn Dion. Mga mama ko si Celine Dion na siya guray. Sana all. Celine Dion, good evening. Grabe, pang international ang mga gali viewers. sa family Siando, kag family Atsura, dira sa may La Carlota ko no ha. Sige, salamat. And sa mga silent supporter ng galantaw sa Facebook Live pero nagahuya-uya mag-comments ang ila sa mga greetings. Hindi ka magkahuya bangod. Si You Day only lang live once. Si Day lang ng inyo katubag. Si Mama Relo Baron, good evening. Kag salamat sa pag-monitor. Kaya for sure may mga viewer kita action sa Facebook Live pero wala naga-comments and greetings. Kumbaga pamati lang siya sa mga local news kag sa mga balita, no? So gina-encourage natin ang ato sa mga ka-action, mga supporters online nga magpadala sang mensahe pagi sa comment section sang aton sininga Facebook Live. Sundo ninyo. Uy, si Sir Alex Montesa, gali nalipat ko kay na wala ko siya na-recognize, sir. Thank you, good. Sundo ninyo Sir Alex Montesa, si Ma'am Ana Sinoro, na nang inyong sininga sulundon, si Atia Kim Eriman. Kumbaga actually, anong recall, sige sila comment, mapatina nato na ang ila sininga mga ngalan. Yes, action din. Problema ito ng galing nga ito nga, nag-load siya, signal. no? Kaya gamot ba na mention ko last time action nga ibandri sa mga listeners naton, no? Mga solid listeners on air man or online. Ibandri sila na nagka-build na sang friendship nga ginatawag. Iban magkumarihay na sa mga events, sa mga bunyag, sa mga kasal no? So if you want to win a friend, may imuno lang ko bala. For public purpose, for public information. Di mo naka-mention ka about sa mga soft drinks? yes. Action Dale, ang may kilala ko, nga may ara na sila, nagreklamo na sila. Not just, pwede lang na-mention, not just ang Coke, hindi, Pepsi, and ang isa pag gani. RC. Hindi, ang RC available. Ang Mountain Dew, amo na ang ginakulang subong. Ang Mountain Dew is part na siya sang Pepsi family. Oo, sila madamo kita sa mga shortage. mga naga-distribute bala. And syempre sa mga tiyangge-tiyangge, nagareklamo sila nga nag-less ang kuno stock ang mga ilang ka-action, stock. no? Uy, sa mga Facebook Live viewers naton, kamusta ang stock sa mga soft drinks? Or may kung magbaka ka mo sa Changi sang amo nga soft drink, may available pa bala kasi iban nga mga action mga lugar, hindi lang sa Bacolod or Negros, even sa iban nga mga LGU action di sa Pilipinas, damo ga post nga ginakulang or hindi available ang soft drink sa mga Changi nan. Kadamo-damo na gito sa nga reported about it ang action deals. May ara to nag-explain. Kaya ang soft drink action bansa to na mo giniya kung magkaon, kung panyaga, may pares kini nga soft drink. Bisan gani sa pagpanyapon kun kaysa. Yes. No? Sa muna, tika, may stock pa bala sinyo dira? Sinyo nga lugar? May Coke pa dira? Or Pepsi? Or dira nga soft drink ka masamay ninyo ginainom? Si VJ posible kailangan monitor. Kaya action may nakamuno nga manugbaligya nga vendor nga mahal kuno ang raw materials nan. Pero yung iba naman naka-receive. Okay, lapit na ta.
Wala pa, layo Oo. pa. Sige, sige. Ang iban, naka-receive ko info action deal nga daw may something, isa ka chemical. Okay na siguro. Okay na siya? Sige, to be continued tomorrow. Tomorrow lang naman sugpunan. Sige, standby Kay para sa mga i-search balita natin. national. Balita Espesyal! Alright! Energy, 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 energy! Action boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong father. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador! Ano na siya man? Kaya ba ko tali nga, no? Taga-retired Master Sergeant. Galing sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko lang siya i-text, liwat. Karo mo sa text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. Ah, So, kailangan. may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Dude. Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dore, Duran na to kay Amo na to guro naging paisla na guro kay. Siling Reduction Boy. Aha. Okay, so sa atong balita special, ari reaction ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman tapos boy. Nasadya ini kay. Nasa jug daw. Dahil mo sana ng istoryanta. San. sa jug dia. Ay kalay. So, dali lang yun wala. May mo interesante mo na iling nga mga lagi. Ano siya dapat? Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, Magsunggol ganing adlaw kay hindi magbutwa. butlak, butwa. Butwa kay hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo ah. Nagbutwa na na si Jumari Chan nga. Si Manong Jumari na nga. Manong. Manong, siya ga, ano pa na siya, ga silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na, ga, isiding. Sid-ing, pagkita. Mana, When dugaw pala na. Ed. July, August, ay pila na lang, September na. Batian mo naman ang galing mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas na. Our last Christmas na. Amo na? Naman na. Or whenever I see na. Naman na. That is Kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Mag-organize ang Philippine Postal Corporation sang plaza type nga pagpanagtag sang national ID sa mga wala nakabaton sang hindi ang gin-deliver. Sa laging handa briefing subong nga Lunes, ginpahag ni Postmaster General kag CEO Norman Fulgencio, nagapagkikangot ang PhilPost sa natungdan nga mga barangay kapitan para magpatigayon sang sining aktibidad sa kada weekend para sa pagpanagtag sang national ID sa. Sulok kay Fulgencio, pila sa matag-iya sang national ID ang wala sa ila balay sang iniyang delivery tub-tub 3 ka beses. Sa datos tutub Hulyo 8.92 milyones ka mga Pinoy ang makabaton sang national ID sa, pero mas sobra 14 milyones pa lamang ang nahatag sa tag-iya. Panibagong round sang rollback sa presyo sang gatong ang ipatuman buwas nga adlaw. Ang presyo sang gasolina maganubo sang 5 ka peso sa kada litro, kag 2 ka peso sa kada litro naman sa diesel. Samtang 70 sentimos naman ang inubo sa presyo sang kerosene. Ipatuman ang rollback lasay sang aga magluwas sa clean fuel nga magapatuman sa las 6 o kundas 8:01 sang aga sa parehas man nga adlaw. Ini ang ikatatlo nga semana nga may pagnubo sa presyo sang gatong. Nagpasaka sa kaso ang BSP akon Bangko Sentral ng Pilipinas batok sa isa ka persona nga nagpost ang video sa social media angot sa pagsunog sang 20 pesos nga kwarta. Suno kay BSP Strategic Communication and Advocacy Managing Director Antonio Tony Lambino II,
Ginadilian ang pagsunog sang kwarta kag nakafile na sila sang kaso kaupod man ang Philippine National Police. Una nga nagpost ang isa ka wala may ngadlan nga netizen sang video nga ginasunog sining 20 pesos nga kwarta kag gin-upload sa TikTok. Suno kay BSP Senior Investigation Officer Attorney Mark Fajardo, ginpanas na nga mga video matapos ginpakamalaot sang netizens kag naibaluan naman ang lugar sang uploader. Sa idalam sang Presidential Decree 247 nga ginpermahan ni anay President Ferdinand Marcos sang 1973, makabig nga iligal ang pagsunog, paggisik kag pagguba sang central bank notes kag coins. Panumdom ni Vice President kag Deputy Secretary Sara Duterte nga hindi require ang pagsuksok sang school uniform sa pagbukas ng klases sa tanan nga pampubliko nga eskwelahan. Suno kay Duterte, tuyo sini agud malikawan nga mahatagan sang dugang nga problema ang kada pamilya nga may ginapaeskwela nga kabataan subo nga madamo ang nadulaan sang trabaho bangod sa COVID-19 pandemic kag ang mahal nga presyo sa mga nagapanguna nga balaknon. Sanay baluan ang pagbukas ng school year 2022 to 2023 pati gayunon sa Agosto 22, 2022. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 35 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Hulyo 18, 2022. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.